Ginheart sang netizens ang charming ka-charismatic looks ni Sixto Dantes nga suno sa ila lookalike gid ni kapuso primetime king Dingdong Dantes. April 2016 sang gin-welcome ni Marian Rivera kag dong si Ziggy nga future heartthrob na. Viral subong ang TikTok video ni abot kamay na pangarap star Jillian Ward nga i-entry sa Bat Malungkot ang Beshi Ko Challenge. Nga karon mayara na sang masobra 11 million views, 820,000 likes, kag may linibo ka comments halin sa iya fans and followers. Wala untat ang pagpakilig sa netizens ang Team Zardra, Zandra kag Prinsipe Zardoz nga nagatour sa nagkalain-lain nga lugar sa Terra Ertu. #bagay kag #kilig couple ang comments ng netizens sa photos na ni Martin Del Rosario kag Liza Lopez nga in character nga nagadate. Samtang yari naman ang mga eksena nga nimo dapat mamiss sa Voltes 5 Legacy sa pagbiya ni Manuel kag Prinsipe Zardoz sa Camp Big Falcon. Sino naman ay hana magkapanumbalik? Paano bala siya makabulig sa team para malutos ang palaabuton pa nga beast fighters nga masalakay sa lugar? Inakagiban pa nga maaksyon ng mga eksenang bantayan sa Voltes 5 Legacy sa Jamaica Babad pagkatapos ang 24 oras.